Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na,
Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga atin at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. Are the reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon kag mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Aton pasalamatan ang Dios sa isa na naman kasanta nga ginasaulog nato ng iya kapiyastahan subong adlaw, si Santa Rosa de Lima. Si Santa Rosa de Lima natawo sa Lima, Peru, sang tuig 1588, kag napatay siya sa amuman nga lugar sa ika-24 sang Agosto 1617. Ginpili niya nga hindi siya mamana, kag nagsulod siya bilang Teresiana Dominicana, kag ginsunod ang sulundan ni Santa Catalina de Siena. Siya isa ka ermitanya kag mistika, kag ginadumdum siya tungod sang iya maanyag nga pagigugma sa Dios, sang iya pagkabuhi sang tuman nga pagpenitensya, kag sang mga pag-antos nga iya ginbatas
tungod sang malubha nga masakit. Si Santa Rosa de Lima amo ang una nga santa sang Amerika. Daw ano katahom o Birhen ni Kristo nga nangintakos sa pagbaton sang korona sang Ginoo, ang korona sang walay katapusan nga pagkaulay. Mga muyo kita. O Diyos ngamon amay, imo ginpadabdab ang pagigugma ni Santa Rosa de Lima sa imo. Sa bagay nga ginbayaan niya ang kalibutan, agud nga paagi sa lubos nga pagpenitensya kag pagsikway sang kaugalingon, siya makaalagad sa imo lamang. Kabay nga paagi sa iya mga pagampo, magkabuhi kami sing maayo diri sa duta, kag magkalipay kami dira sa langit, sa tuburan sang imo katamis. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo na kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 23, versikulo 23 tubtob 26. Si Jesus nagsiling sa mga Fariseo, "Kailuman kamo nga mga manunodlo sang kasuguan kag mga Fariseo, mga salimpapaw. Nagahatag kamo sa Dios ang ikanapulo nga bahin sang panakot, subong sang tanglad, sang sibuyas, sang luya. Pero ginapatumbaya ninyo ang labing importante nga mga ginatudlo sang kasuguan, nga amo ang katarungan, kaluoy kag pagtuo. Amo ini ang inyo dapat buhaton, nga wala nagapatumbaya sang iban. Bulag nga mga manugtoytoy, ginasala ninyo ang mga sapat-sapat sa ilimnon, pero ginahalonhon ninyo ang kamilyo. Kailuman kamo mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo, mga salimpapaw. Ginatinloan ninyo ang sagwa sang baso kag sang pinggan, pero ang sulod sini puno sa mga butang nga inyo nakuha pagi sa paglugos kag kahakog. Mga Fariseo nga bulag, tinloy anay ang sulod sang baso, kag ang sagwa magatinlo man." Mga utod, ang aton kaupod karon nga adlaw sa pagpaambit sang mensahe sang Ebanghelyo amo si Sister Alma Fernandez sang Sisters of the Rural Mission Order of Saint Benedict. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Alma. Tinloi anay ang sulod sang baso, kag ang sagwa magtinlo man. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa mga utod ko kay Jesucristo. Ang pagpanglimpyo o pagpaninlo. Ano bala ang buot silingon sini? Ini nga palamangkutanon kita man mismo ang makasabat sini. Pagpanglimpyo o pagpaninlo. Ini nga tinaga aton mahapos nga maintindihan kag mahangpan. Tungod kada adlaw aton ini ginahimo. Nagapaninlo kita sa aton tagsa kapuloyan. Apang madampagid nga mga palamangkutanon ang nagasulod sa aton panghuna-huna. Nga abala nagapaninlo kita sang aton kaugalingon. Ukon nga abala nagapaligo kita. Para bala makita sang iban nga matahom kag matinlo ang aton itsura. Para bala kay sino nga aginatinloan naton ang aton tagsa kapanimalay. Para bala hambalon kita sang iban nga mapisan kita. Nga abala nagasakripisyo kita sa pagsimba. Para bala dayawon kita kag hambalon nga Dios nun kita. Nga abala nagatinguha kita sang paghimo sing maayo. Agod bala magdamo ang aton abyan, o indi gani para indi kita pag-istoryahan o libakon sang iban. Ini nga mga palamangkutanon kita mismo ang makasabat sini, paagi sa aton pagbinagbinag sang aton tagsa katagipusoon. Madamo kita sa mga rason kung nga aginahimo naton ini, nga kun kaisa, ginadipinsahan naton ang aton kaugalingon. Kag kun anuman ang aton mga sabat sa sining mga palamangkutanon, kita mismo ang nakahibalo sini. Sa aton Ebanghelyo sa subong nga adlaw nga nagasiling, tinloy-anay ang sulod sang baso, kag ang sagwa magatinlo man. Ini nagapahanomdum sa aton, nga kita kaangay sining baso. Ining baso nga mapaanggid naton sa aton kaugalingon, ang aton pamatasan, kag kun ano ang aton panulukan sa iban. Ila binagid kung kita makakita sang kahuyangan, kag sang sala nga nahimo sang iban. Nagakalipat kita, nga kita tanan makasasala man. Madamo sa aton ang nagapakunukuno nga maayo,
Pariyo kita sa mga Pariseo, nga gusto naton permidayawon si iban nga maayo kita. Apang aton tagipusoon na punaan sang pagpakuno-kuno. Ang sulod sang baso nagapatimaan o nagasimbolismo sang aton tagipusoon. Nga kun kaisa, aton ginatago-tago ang aton matuod nga pamatasan sa iban. Dapat naton panumdumon nga tinduan naton anay ang sulod sang aton tagipusoon, agod ang gwa mangin matinlo man. Kag mangin maayo kita, hindi sa mata sang tao, kundi sa mata sang aton langit nun nga amay sa langit. Ano ang kinalain naton sa mga tao nga nagahimo sang sala, kun mismo ang aton tagipusoon puno sang pagpanghikay, kag pagpamantay sa mga sala sang iban. Panumdumon naton, nga ang Ginoo wala nagatanaw sa aton, pareho sang pagtanaw sang aton isig katawo sa aton. Kundi ginatanaw sang aton Ginoo, ang unod sang aton tagsa katagipusoon. Kag ano ayan ang unod sang aton tagsa katagipusoon? Kitagid lamang ang nakahibalo sina. Sa katapusan, ang aton tagipusoon gindihon para sa paghigugma, hindi sa paghusga sa aton isig katawo. Madamo gid nga salamat Sister Alma sa imo sharing nga ginpaambit sa amon karon nga adlaw. Sa ngalan sang Daughters of St. Paul, ako nagapasalamat gid sa collaboration sang Sisters of the Rural Mission, Order of St. Benedict, agud padayon nga mapalapnag ang ebanghelyo. Bilang isa ka synodal church, padayon kita nga makigbuylog sa mga missionary work sang aton simbahan sa gamay o kung sa dako man naton nga partisipasyon. Sa liwat, madamo gid nga salamat kag tubtob sa madason Sister Alma. Para sa mga luyag makigangot sa mga madres sang Sisters of the Rural Mission, Order of St. Benedict or SRM-OSB, pwede ninyo sila makontak sa sining address 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. O kung magtawag o mag-text sa cellphone number 0906-4822-463. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos